Ginkwestiyon ni Iloilo City Councilor Romel Duron ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR kag Department of Environment and Natural Resources kung paano nakakuha sang fish pond lease agreement ang 60 hectares nga mangrove area sa bahin sang Barangay Bitoon, Haro, Iloilo City. Sa interview sang Bomb Radio kay Councilor Duron, iyagin pahayag nga natingala ang pila ka mga manugpangisda bangon nga gindumilian na ang mga ini sa pagsulod sa lugar sang tion nga personal ini nga nagpadulong sa mga area. Dugang pa sini nga nakapangalan sa Diego Agri Aqua and Land Ventures ang nasambit nga fish pond nga may lease agreement nga may petsa nga Pebrero 28, 2025 kag may numero nga 6351 kung sa din sakop sini ang halos 35 ka hektaryas ang lugar. Napetsahan man nga Pebrero 28, 2025 ang isa ka agreement nga may numero nga FLA number 3483-8 nga sakop ang 25 ka hektarya kag ginapanagiyahan sang pareho la mga individual. Matandaan nga nagpatigayon sang investigasyon si Duron bangod sa aligasyon nga ginatagan sang pribado nga land titles ang halos 50 ka hektarya nga mangrove areas sa Iloilo Strait nga ginakabig nga protektado nga public land. Sa karon nagakabalaka si Duron sa halit nga posible nga matuga sini sa mangrove areas. Ginpasiguro man sini nga handa siya maghimo sang tikang agud mapangapinan ang ginabatarong sang mga pamuluyo kagang durang manggad sa nasambit nga lugar. Nagpadulong ako dito sa nabaton ko ini. Gin-interview ko ang mga fishermen bla. Di medyo napiktuan ng ilang panangitanan Kaya hindi na sila kasulod sa areas nga nada. Kaya may mga notice, ang isa da sa homestead patent, no trespassing. Ang sa piyak na tungkol may list, may ginpost pa nila nga may list sila. No? Nabutang dira ang Fish Pond Lease Agreement number 6351 in favor sa GECO, 35 hectares. Ang date, February 28, ang lugar, Bitoon. No? Ang isa man, February 28, FLA number 3483-8 rather 25 hectares. So total 60 hectares. Same nga tao, oo. Wala kita kabalo kung nag-operate na sila subong. Kay they have yet to secure sang ila permit sa barangay. Kag sa city man mag-operate ikaw, especially sa fish pond. I believe they need to have a RUNO or resolution of the objection from the city, no? Kaya hindi inalaw-lahom. Di ano makonstruct sila sa mga dikes para lang ma-develop So, basi pang doon nilang mga mangroves nga ara na da, no? Imagine 60 hectares, mapati ka mo, wala na da mangroves ang kwansi na da, unless hindi nila pag-ubuon.